Bomborle, no? Pero Kada mo dira na sa gina... may syudad sang Sipalay, tinag kalabalis kade mga ginalitsyonan ni bla mo Correct. Andro kag ang mga Mm. gagmay nga mga pulo pwesto sa mga kotoran naton nga mga vendors. Yes. Correct at Bomborle, no? Dalayon ginada nga mga LGUs dira ang ano gid ang ginatan-aw sa nga DTI ang possible gid bala nila nga padangatan sa nga sila nga livelihood aid Bomborle, no? So Oh. sa atong mga kulturan dira nga naman gid subong nga nagalaom gid bala sa bulig especially sa mga business owners possible gid ni Bomborle nga sinigid kuno nga mga simana o kung mas yes no mga within this week ni Bomborle na possible nga distribution sa nga sila nga livelihood aid kuno man mismo sa DTI Negros Occidental Bomborle. So, nasugura na yung proseso sa pagdeterminar kung sino ang pwede makabaton? Yes, correct, Ma'am Berlin. Okay, as na-mention na to sa ato ni Ma'am Rachel, nga may mga target na sila nga mga persons, wala, no? O kung mga individuals, Ah. na-mention to na to kay na mga graduates ng ilang projects and trainings. So, isa ina, Ma'am Berlin, sa mga i-prioritize. Pero, ang regarding sa mga kung sagwa na ba o kung wala ba nakaparticipar sa nasiling mga trainings, ilang man ni Bomberlin i-monitor gid or i-profiling gid bala no i-check gid bala nila Bomberlin kung nagakaigo gid nga dapat tagaan sa nga sila nga livelihood aid Bomberlin no kay actually kadamo gid sa mga business owners no Hmm. mga mapagamay man daw kun mga patakuman gid nga mga negosyo do halos tanan gid ang apektado Bomberlin no but gina ni Ma'am Rachel kay may mga araman Bomberlin bila masili nato nga deserving man nga dapat buligan o kung makabatot sa sila nga ayuda no nga nagikan man mismo sa gobyerno Bomberlin. Okay. Bomberlin may payag diri sa to no ang provincial director sa DTI Negros Occidental kasi Ma'am Rachel Nufable. Kita diri sa siyempre gin-prioritize man naton ang iban nga provinces nga mas hardly hit no sa Typhoon Odette. So kita diri na-prioritize although kadamo sa report nga affected hindi na naton mahatagan ang tanan libala sang assistance. So sini nga antes mag-end ang December sini nga sana mahatag kita sang gamay man lang na ang walano man ang opisina naton so mahatag kita sang assistance no do cash ina siya sa mga affected dito sa 6 district no na schedule naton nga sini nga semana ina ihatag ang assistance. Pero Ma'am Rachel, estimate mga pilagid siya ma'am, possible ma-provide ma'am? Ang total for Negros is mga 500,000 siguro for amo lang na for this year kay iban amo nga ka-closing naman wala budgetan siya no so ginpanitaan lang ina sang panitaan lang siya sang available nga allocation pero next year may ara kita nga idugang sa mga wala nahatagan subong o micro MSME, micro, small, and medium enterprises, no? Pero gina-prioritize natin ang nagakinanglanon din, no? Severely affected ng mga MSMEs. Pero Ma'am Rachel, ano ni ang kategory? Paano nyo ni be pagapilion be nga possible be nga makabaton sang cash aid ma'am? Ang amon nga mga business council staff, no? Nga naga-assist profile na nila. So, kung mga kliyente nga nag-avail sa assistance or assisted clients na namon nga daan so possible i-priority no example mga graduate namon sa kapatid mentor me nga program no mga gin-alalayan man namon nga mag-ayo o tani ang ilang nga negosyo kung affected sila so amo nang i-prioritize kay na profile kung baga kilala na namon sila nga daan no kay may assistance na kami kadasig na lang kay requirement ang Manila nga profiled ang MSMEs, meaning profiled, well, anamon anong category, anong nature of business, anong mga, paano sila nag-umpisa, anong capitalization nila, mga amon na bala, no? Ano ang operation nila. So, hapos na sa amon, mag-submit na yun sa report, itinadalian ang report mo. Pero, nagahulat man kami sa report sang local government unit, sa BPLO, for the other MSMEs nga affected. Kaya hindi man malibot tanan sa amon nga staff ang mga
areas no nga affected no limited man kami tungod istano ang amon nga staff dira sa mga kabanuhanan pero binatinguan namon nga ma-reach out gid sila tanan agud nga makahatag mga kami isang gabay lang nga Okay, Mamo France. Yes, Bumerlin, no? So, tiyan mo itong kindugang ni Ma'am Rachel Nofable, ang Provincial Director sa DTI, sa Negros Occident, Bumerlin, no? Possible nga mga informations pala, no? Kaya especially sa itong mga kultura, hindi nga nag-laob, pala nga may bulig, isilbing nga mabaton after sa kahalitan ni Odette Bumerlin. So, mayo gini kaya tis may mapasalamatan man no, Bobo France, Yes. ang mga negosyante. Correct, Bumerlin, no? Kaya bago lang man sila daan nakabangon kaya because sa agi ni COVID-19, tapos nagsulod naman si Odette Bumerlin na tido medyo na ano gid sila, no? Kasi pabret tido na pugday o kuno na balda gid ang ilan nga mga negosyo. Bis nga bago lang sila nakabangon, nagsulod naman ang bagyo Bumerlin, no? Nga muni gid nagahalit gid sa malapad din area sa nga Negros Occidental Bumerlin. So, ano siling dari sang MBCCI, Bobo France? Yes, Bumerlin, no, sa kaangot ng diri nga topiko, ato maliging kuan sa pananawan bala ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod at Chamber of Commerce and Industry Bumerlin nga si Mr. Frank Carbon. Para sa iya Bumerlin, ikinanglan gid man siya sa coordination with the local government unit mo, no. Kaya because of this Bumerlin, di ang LGU gid man ang dapat gid lang unang patigayon gid Bumerlin in coordination sa DTI. So dapat pala magugpong gini Bumerlin ang muniping nga mga ang mga sektor man bi Bumerlin sang gobyerno mo pa lokal man ako mapa national nga sa Bumerlin. So para maka gid no mapasipabla Bumerlin ma-organize gid kag may nasiling nibing coordination ang both parties para maka sa Bumerlin makapadangat gid sang nasiling nga mga bulig kay subong mismo dati and then sila man ni Sir Frank Carbon sa pananaw yung Bumerlin di bilang isa ka business minded nga individual so dapat ini ang tagaan kini Bumerlin pagtamod man sa gobyerno kay nagapasalamat na siya kay Bumerlin bilang isa ka negosyante man nga ang gobyerno may mga inisyatibo gid Bumerlin nga maghahanda nga magbulig sa ato nga mga affected nga mga individuals ni Typhoon Odette Bumerlin. Nami man kun inang mahatag bala sa mas madali nga panahon no, Bombo France kag nilagyan mo na kadamo bala mga requisitos kay kumbaga we are racing against the time madre mo sa mga kulturan na naton sa amo ni nga dan nga mga season like holiday season support na taning income Manila but this natural disaster a natural calamity hindi nato na mapunggan kung may bilhin na padara para pang ayuda, mas mayo gid kon mahatag. Yes, amo gid ganay bala Bumerlin no may pagani si Sir Frank kay aware man siya na siling Bumerlin nga climate change tubong no even though nga hindi na magginaikan ni dapat niya nga pagatutukan bala Bumerlin ang mga problema sa palibot pero na mention na rin man Bumerlin nga siya isa man sa mismo nagakabalaka man because nga matamat na liwat no ang lakas naton nga palibot no kag nga muni nga tiyempo Bumerlin do hindi na ini masiling naton lang normal kay pila na katuig na sa sulod sang 10 years sa Bumerlin nakalikad no do nagalala na gid ang mga size ng bagyo kaya nagasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag ang tuga bala no ang halit nga ginatuga sang bagyo so hindi na gid Bumerlin nato ni masarangan gid kay because nga billions or billions of pesos gid perme ang damage nga ginabilin sa mga kalamidad especially sa sining nga bagyo every time magsulod diri sa sila sa aton sa area of responsibility sa Pilipinas sa Bumerlin so may paeg diri sa aton no kag pananawan kag ang mga advantage Bumerlin sa sining programa sa DTI nga maga-provide sa livelihood aid ang DTI no sa pananawan mismo ni Sir Frank Carbon. Okay. Una-una ipaagi gina nila ma-coordinate sila sa LGUs. No? Hindi kaya para kay ang LGUs ang maka-identify sinugit ang kinanglanan tagaan sa livelihood, no? Ihatag din sa LGUs ma-coordinate o ma-partner sila sa LGUs. Amo ginang una nila. Ikadua, ang paghatag ng livelihood ginasudwa na mayo na kinanglan number one mag-source ka na sang imo na kung ano livelihood ng imo na buy and sell etc. or ma-process ka
So kinanglan, ara na siya, hindi ka pwedeng mahatag ka livelihood tapos ang sa dara sa kabanggalan ang imo nga source ato sa kanduni. Hindi pwede malayo. So, estudyuhan ginamayo or else ang kwarta na hindi magbalik or hindi mag-produce. Madamo pagig nga kwarta. And everything kag ina nga livelihood, kay labot nga may source ka, may baligyaan ka pagid. No? O, sina, kay kabudlay nga matanom ka o kung ma-process ka, tapos ay ka baligya mo ko mangita ka pa kung di magdalagdarbe. In short, inanglan, studyuhan mayo para inang kwarta kay kaiwat nga daan sa kwarta subong. No? Oo. So, ang national government na ganit, halos daw gahansap na kay daw na ubos ng kwarta sa COVID. Di, huwag pa man nadulang COVID, ara pa man. Ikid nga tapangutang nga na everything. No? So, kinanglan, studyuhan maayo gito na. Ang pagnegosyo, hindi mapos ang dromo. Kasi nga, mas kadto ko sa merkado, bakal ko, balik ko, baligya ko, hindi. Gina-studyuhan, may source ka sa imo nga ibaligya or ang imo nga rumatiga si process. Kabalo ka mag-process, kaya magbagyaan ka mag-process. No? Studyuhan, so kayuhon, bagid na tudo ko kuan. Kaya kanami, ito na project kinalan, studyuhan mayo, pag-coordinate sa LGUs. Kaya after sang relief is simply getting it then sa hamsway, meaning pauntos la anay sa ila nagkalaguba ang bulay, butang anay sa relocation center, ragaan pagkaon, payo, long, tubi, relief pa lang na. After the relief, i-rehab mo sila, recover. Rehabilitation includes sina. Now they're thinking of rehabilitation, which is very good. In short, ang nadulaan sa mga trabaho, nadulaan livelihood, kanyaan kapital. Oo. But, maayog din nga siya mo ng kinanglanong direction pa. Dito, salamat din kami na ang aton. Is that the national government, no? DTI na ako, no? Oo. Okay. No. No? Yes, Sir Frank. O, BTI. Okay, sige. Very good nga now. They're thinking, after some relief, they're now thinking rehabilitation and recovery. But, kinanglan, opdan, inasang resiliency. Meaning lang kung sila kung nang ilan na nga nagkaladamit sinara sa skilid suba na pagtaas naman sa tubig sila so naman nga tuig was out naman sila wala naman ang ilan livelihood o ang ilan mabalay dan lang kwaon na sila da oo in short ang livelihood but ang taon man how resilient or how to mitigate ining natapo sila hindi na ta magsulit pa or else kapalo man ka sa Pilipinas ta siya katuig, duro may kaapat, pagin mata bagyo mo, kadagpo pa sa mga bagyo. Oo, di kinalan, kabalo na sana mag-adapt o mag-mitigate siyang climate change. Aha, Bobo France. Okay. Bomberlin, no? So, Bomberlin. Sige, continue. Yes, Bomberlin, no? Kaya mo ito mismo yung samahin sa isa ka business owner, Bomberlin, no? Nga si Sir Frank. Especially sa munibing sahi naman sa panibago naman yung proyekto, no? Gusto ipadangat sang gobyerno sa aton nga mga kulturan nga napiktuhan sang natural disaster bombarding. So di para Dami ni kun idiretsyon na lang gid sa mga benepisyaryo nga cash na lang balabo mo France. Like kasi ban nga mga ahensya nga ginapaagi pa sa bangko, ti kada mo inay sa mga requisitos. Pero sa nga di sa nga Department of Agriculture kun ipaagi mo sa bangko mga loan na binandra. Ti inaya Bombo Andro na tak-an na sila mag-proseso. Kaya ilang mindset na doon na huya man ko to magsulod nga nakatsanilas ko. Kagaya simple lang bala ang ilang pamistay Bombo France. Ti kon kadamo pa sa mga agyana nila imbes nga may mga mag-avail kwantani nagaka-discourage sila because ang proseso. Ti kumera man nga dirang ma-account man ang siya gyapon ma-audit man ang siya gyapon pero idiretsyon na lang ni sa mga benepisyaryo nga cash Bombo France better again. Correct, Bomberlin. Kaya kung isipon natin, especially sa may store nga bahay, apektado kita gyapon ng kuryente. Kaysa pati ang kung may mga bangko, gimatod Bomberlin, kag may pagi sa bangko, di medyo mabudlay na. Kaya ang internet connection dito, base ang mga ATM machines, mostly offline Bomberlin, no? Gamong ginabala, ito medyo hassle sa bahay sa mga benepisyaryo. Kag isa pa Bomberlin, ang iba natin ng mga business owners to, no?
hindi ka man bala, ano bala Bomberlin, teke bala, no? Kung masiling na nga kabalo, gito sabi magamit sa nasiling nga mga teknolohiya, kangay sa mga ATM machines. So, kinanglan pa na nila Bomberlin for assistance. So, mas mahal lang ito, bala nga, i-diretsyo na lang bala, no? Kaga direct, Iba na to, aga, ni kabalo mag-withdraw Bombo France using some correct. automated teller machine. Di ba Yes, paupod amo ka gina-Bomberlin. pa? Okay lang man na iya kung may maupod sa imo bala. But kung wala, tinigid sila ka balo. Yes, correct Bomberlin. Kaga isa pa gid do ano gina Bomberlin ang usiki na sa chimpo bala no? Ito sulpin sa mga rural banks o kung mga ano dating nga bangko, mas mahal na lang ito yung i-direct sila ang cash card para ma-fill gid bala nila Bomberlin ang bulig bala nga ginatawag. No kay mismo sila mismo personal yang makabaton kaga ang mga ano pala Bomberlin ang simpatiya man iti makita man nila blang nagsimpathize kinang gobyerno sa ila because nga sila ni ang na-agyan sa muli nga madako nga problema nga nagsulod sila ni nga kabuhi Bomberlin. Sige, thank you gid, Bombo France. Yes, Bomberlin, para sa papangalagi sa Bombohan ni Big Time Minis Bombo France Santo Burgos, para sa pabansang radyo ng Pilipinas. Consistent over all number 1 Spokolog, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo France Andre Burgos. Kaya base na rin sa mga latest figure Banwa, nagadangat sa kabakusan ng 1,074,169 na kamang pamilya o kon 4,204,601 individuals ang apektado sa naglabayang Bagyo Odette sa Mimaropa, Caraga, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kaga sa regions of 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kaga base na rin sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kaya at least bisan na paano timaya gina-extend sa ning ayuda ang mga naglain-lain nga mga hensya sa gobyerno. Ang iban na pa prepado sa ning mga korporasyon naghatagaman ginatanyagan rather sang DTI sang 500 million pesos para sa may micro financing para nga mabuligan na diri ang mga micro, small and medium enterprises. Para at least bisan na paano may magamit man ang mga kotoran na naton kagidalaw man na talang diring simple lang bala ang proseso inang may mga proof lang dira nga na-release sa ilang kwarta ini nga siling iba na to basi nagkalabas sa pangadaan. Timbis ang maproseso sila masiling tindi na lang kay kabudlay man na sina. Ti ko may nugatag, hatag na lang sa inang mahapos na balang paagi. Unlike kasi nang para sa mga mautod naton nga mga mangunguma na ginapalabaya sa may bangko. Tika budlaya kaya iban na sina hindi na to binaton malipod naman ni Garabanwa nga may mga kotoran na kitang mga illiterate or nubo ang naeskwelahan nila. So, wabisan magabasa, dira daw haluson, madugangan pa kung maya problema na sa imo nga pananawan. Piyong-piyong na imo sa nga mata, kag ginapalayo mo na balang nga papel. Okay lang ba na kung mga reading glasses o kung may mga eyeglasses sila. Matang iban na to, kung natama kagamay ang litra bala sa form, why na nila ginabasa? So, nagaka-discourage sa mga kotoranta nga mga proseso sa baylo nga makabato na kwantanay sila sang ayuda. Karon may rasang karamong mga nagkalamatay. Siling ni President Rodrigo Duterte sa Department of Public Works and Highways o na DPWH, abi try ni nato na identify ini mga tawo o kan mga pumuluyo nga yara sa mga danger zone areas para nga ma-relocate sila. Kahit mayara man kita sang layi nga dapat ini mga nag-star sa yara sa may higad sang dagat sa may pangpang sang suba dapat mga kasoni na sila kaina siya ang no build zone o kon sila ang dangerous nga puy-an ang ini mga pumulo ining mga lugar yara sa higad sang baybay o kon sa may pangpang gid sang suba. During typhoon nagasaka bala ang level sang tubig so siling sang presidente kung na pwede mapahalin nato na sila dira and then i-identify gidanay ining mga relocation sites. Kaya kasubo nga kada mayara sa nga kalamidad o kung mayara sa nga bagyo, mayara sa mga nagkalamatay. Because sulit-sulit man ang abi,
kung wala sang kalamidad, balik ka naman na sila. Di ko may mga relocation na sites man lang, pwede gid ma-identify sang aton nga mga hensya sang gobyerno kag hindi na sila pagpaistaron na dira. Kung ang ilang nga pala nga buhian is nakabase, for example, sa dagat, sa mga kauturantang nga mga mangingisda, mahayob-hayob lang nga sila. Or though inang temporaryo lang bala nga tiliniran or ilang tulugan, samtang nagapangisda sila, pagbalikan nila sa may pangpang, at least may tiniran na sila. But ang ilang gid nga pamilya is yara dapat sa lugar, sa hilway nga lugar. Kay kun yara man lang ni ang mga pumuluyo sa may danger zone, amo man nagyapon ang ginatubangan nato ng problema. Mayroon sa mga nagakalamatay, mga nagakaguba sa ning balay, and may nagakabutang gid sa peligro sa tion nga mayroon sang storm surge. Mayroon sang makusog nga paghuyo pa sang hangin, o kon bisan na pugada lang nga gani mabutang sa peligro ang ato nga mga kauturan. Di kung magtrabaho sila, for example, at least may tiniranan sila dito, but may pulian gid sila nga safer nga lugar kunyara na sila sa may relocation sites. Kag sa mga kauturan man nato yung mga ginapang relocate, hindi ninyo pagibaligya ang inyong balay, kay ina ginatukod sa gobyerno. It's either pinaagi sa National Housing Authority nga bisan na gamay lang or bisan may ginabayaran na kamo kada bulan or kada tuig, gamay lang gidya katama. Sang nga mabutang kamo sa peligro nga to kamo dito sa may danger zone o kon sa mga no build zone sa Kuantani nga sa tiyempo nga mayroon sang kalamidad, mabutang gid kamo sa peligro. Iba na dira sa mga relocation sites naton diri sa may syudad sang Bacolod o kung sa iban nga parte sang Negros Occidental, labi na dira sa Northern Negros sa naglabayang bagyo Yolanda bala. Kung nakaisabi sa lang tawon mo atong gina-awardan na ginatagan na diri sang sining balay, hindi na siya ang nagayustar kay ginabaligyan na kung naging parkilahan sa iban. Tita ni ma-appreciate nato ng ining mga proyekto sa ato na gobyerno nga nagatuyo nga mabutang gid masiguro nga yara kamoya sa hiluway nga lugar. Kay karon, kung ibaligyan ninyo ng balay nyo nga hindi ba ma-monitor isang gobyerno sa inyong LGU, di tapos balik na naman kamo dito sa may higad sang subato, higad sang dagat, kung tiyempo kalamidad way na kamo iba ng pulian. 44 minutos sa nakaligada sa taknang alas sa 8 sa aga. Pagbalikan naton report ni Bombo Lianezil Minardo dari sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ning aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan,
ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa siningugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church, nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis, na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabumbo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, gakabombo naton. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang Philippine Now Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa takna ang alas Nueva Saga. Pabalikan na dari sa pagpapangalagad sa bombohanay Big Time. Ginapahayag kagabi ni Energy Secretary Alfonso Cusing na-restore na ang 85% sa transmission facilities dari sa National Grid Corporation of the Philippines sa mga lugar nga labing naapektuhan sa Bagyo Odette. Kaya ginasapol man ni President Rodrigo Duterte ang iban na pang mga tiglikom sa ahensya sa gobyerno. Kaya nga ginapahayag ang 81 out of 95 ka mga damage ng mga transmission lines ang na-revive na. So, may pila pa ka mga areas diri nga ginakaayo and ginauman sa aton nga mga kauturan nga kung pwede palang mabalik na tani no ang supply sang kuryente antes ang pagtapos ang tuiga 2021. Yara sa piyaka niya ang Regional Corporate Communications Officer sang NGCP Visayas, Ma'am Michelle Vicera. Live kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Aha. Sa ato ng mga listeners. Okay. Kamusta ang inyong restoration efforts, ma'am, madra sa may Southern Negros? Dental, i-announce ko lang no nga ang sa transmission lines na side, energized na tanan. So, hello? Sorry. Yes, ma'am. Sorry, kay do hindi medyo choppy ang line, Bomberlin. Ha. Sige, lang ko gani tawag sa iya liwat, Bombo Ton. Kaya parang mabatian kita. Kaya parang at least maluan sa aton nga mga kauturan adra sa bahin sang Southern Negros kaya tiyo nag-restore sang transmission lines and then sa bahin sang distribution lines nga mayara sang pagtingwa. Tiyo man ipahuway ang aton sa mga linemen sa pag-restore sang supply sang kuryente dira sa bahin sang Southern Negros. Medyo palayo-layoon mo goro kaya daw nagasirite dito sa iya. So, sige lang, intindihon na talang kay kung na pwede palang ginapulawog tao gini ang aton sa mga linemen. Kung makita ninyo, yan iganisang Negros Occidental Electric Cooperative ay tiginabuligan na nila ang poste sa kuryente sa pagabug at pangananan sini. Di pilagi dapat ka mga tao maghakwata sini ang NGCP nagliga na gamit na isang mga chopper para nga mag-transport sa ilang mga poste. Ma'am Michelle? Aha. Ma'am Michelle? Okay. Sige. Okay na ma'am. Clearer na kita. Okay. Sige. Kaya... Ako no, sa akon. Ay. Aha. Sige, ma'am, go ahead.
Sige, going back to no sa akon nga ginhambal kagina nga diri sa Negros Occidental, ang mo tong last to no, ang last naton nga interview may ara pa kami to nga pending no nga linya nga Kabankalan Sipalay 69 kV nga line nga naga-serve na siya sa Noseco nga Kawayan and Sipalay substations. Pero na-energize na no. So ang bilog bali nga mga transmission lines diri sa Negros Occidental fully energized na siya. So butsilingon ready na siya mag-transmit sang kuryente halin sa power plants pakadto sa mga substations sang mga nagkalain-lain nga electric cooperatives diri sa Negros Occidental. Galing no basing iban bala basing ma-confuse no kamambal sila nga nakambal ng NGCP nga fully energized na pero nga wala gyapon kuryente sa panimalay namon. Kay tungod nga may mga ara pa no nga may mga iban pa siguro nga mga distribution lines nga ginasigi pa ongoing pa subong ang repair. Pero in ang ginatingwaan man ano sang aton nga mga cooperatives no nga mabalik man ang ilang mga distribution lines as soon as possible. Okay. So, bali ma'am, fully energized na gidya bilog na niya nga Southern Negros sa part ninyo sa NGCP. Correct ko ma'am? No? Diri sa part sang NGCP no fully energized. Nakagusto gid namon magpasalamat no sa Noseco kay tungod nga nagbuligid sila sang repair along Kabankalan Sipalay para mas mapadasig ang obra kag para ma-energize man ang ilaman nga Kawayan and Sipalay nga substation. Okay. So meaning kung okay na ma'am ang distribution lines, makabalik na gid ang supply sang kuryente kati okay na yan sa linya ninyo. Balikon diri sa Negros Occidental, okay na tanan, ready na to energize kung ready na ang sa distribution lines. So wala na siya problema, bali. At least ang superhighway bala naton sang kuryente, ready na siya mag-transmit. Ang dito naman niya sa Negros Oriental, may isa kami subong ka substation Kanurecuan ang wala pa namon na fully energized. Kami ara pa kami portion Tanhay Bindoy nga linya nga ongoing pasubong ang aton nga restoration efforts. Isa na lang na siya ka substation sang Noreco 1. That's Bindoy nila nga substation. Okay. So mahingagaw na siya ma'am until 31st. Ang aton nga target no December 31st kung wala lang man sang additional no nga nakitaan kita nga damage kag base kun kay kompleto man ang aton nga mga line hardware, so hopefully makabalik kita by December 31. Okay. Kay ang iyakan no Recuan no nga Valle Hermoso kagihulngan nga substations diri namon ginpaagi sa Cadiz, diri naton ginkuan power sa Cadiz substation sang NGCP. So silingon may power sila kag didto naman niya sa Amlan substation namon amo na lang na siya bali ang Bindoy nga substation sang Norecuan ang wala pa bali namon na tagaan sang power. Okay. So, gamay-gamay na lang gid ang hulat, kabay pang, kung pwede pa man lang mapadali gid sa mga power distributors, obrahon nila, but naintindihan ginato na diri hay, pagkabit-kabit man bala sa mga linemen, kag pakinakwat ma'am no, asang sini mga poste, kapoy man na ini sila. So, ang anon lang gid anay sa mga kotoranta, yara sa may franchise area nila. Sa weekend, Ma'am Michelle, wala mo no sa mga power interruption. So, ma-assure ninyo diri ang enough supply sang kuryente? Ang sa side no, ang ako lang siguro mahambal Bomberly no, ang sa side lang sa transmission, ang transmission niya fully energized naman kag okay naman, ready naman Japon niya ang aton mga line personnel in case ready ang mga line personnel naton nga magresponde in case nga may mga unscheduled power interruption. Pero so far no sa weekend wala kami scheduled power interruption kag rest assured nga ang tanan-tanan ara ginatingwaan ginayan naton nga makahatag sang dire-diretso man nga serbisyo sa aton nga mga konsumidor. Okay. With this, thank you gid Ma'am Michelle Vicera sa tayo nimo diri sa Bamo Radio Bacolod, and this is good news. Okay na dira sa Maya Southern Negros. So thank you gid Ma'am, advance Happy New Year. Salamat gid Bomber Early no sa tinion nga ginhatag sa NGCP kag ang amon linya bukas anytime you can contact us para in case magid may mga clarifications kamo. Again, salamat gid kag advance
Happy New Year. Maraming salamat kay Mama Michelle Vicera, ang Regional Corporate Communications Officer sa NGCP Visayas. Kaya last na to ng interview, may rapat sa 69 kV substation ang tiwala padra na restore ang supply bata tisubong fully energized na ang iyasang National Grid Corporation of the Philippines. Buta sa lingon at ikunaw kay naman ang mga distribution lines ng Negros Occidental Electric Cooperative o kon NOSECO at mabalikan na ang supply sa kuryente dira sa may sur nga bahin sa ato ng probinsya. 21 minutos sa nakaligada sa taknang alas Nueva Ecija. Nagaligada na kalerto diri ang Philippine National Police sa patigayon pag-celebrar sang Communist Party of the Philippines sang ika-53 ng founding anniversary. Disyembre 26 sa Banwa, base man diri sa pahayag ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos. Ang mga police personnel sa mga regional offices and national operating units ang naka-alerto. O galing kay sa kinandan ang ining mga aktibidades, example, bidrat manggalo sa bukon mga atake, mga ambush sa mga miyembro sa New People's Army. Ang ginapatigayon na nila, hindi man niya santo, man niya kagaway man nagatuon sa ilang anibersaryo. Tinapata na kalerto gid ang ato ng Philippine National Police, ang Philippine Army, kag iba na pang mga forces because ang ining ginahimo nila, syempre para gid sa ilang bentaha. Kag ginapatigayon ang ini mga pag-ambush sa tropa sa gobyerno sa mga lugar nga tama gid kaalang-alang. Ang Special Action Force kagang Justice Tech ka mga Regional Mobile Force Battalion ang ginahingyo awan to nga magapreparar para sa deployment kag quick reaction sa ano ba ng contingency. Pero tidaway man ako diri sang mga insidente nga dalago balang na record ang PNP kadungan sang 53rd anniversary sang Communist Party of the Philippines. Sa piya kaninya report with Bambolyani Zilminardo, Bambolyani, kamen. Bambo Erlin. So, naging matakay ang bugos nga Western Visayas, Bambo Erlin, sa pihak pa nga nagapatigayon sinisang anibersaryo o kada 53rd anniversary ang CPP-NPA Bambo Erlin. Pero ang Philippine National Police Bambo Erlin wala sa gihapon nagakampante, although nga wala sa mga madagpo gid nga mga insidente nga nagkalatabo diri sa may bugos nga Western Visayas. So naka-heightened alert gyapon o naka-alerto ini sila sa kada area Bambo Erlin nga ila nasakupan sini kaga may ara gyapon nga mga police visibility Bambo Erlin nga naga-check gid sa kada lugar. Bambo Erlin no kay kabalo naman kita sa nga hublag ini nila para malikawan ang mga insidente Bambo Erlin. So naka-heightened alert gid ang mga kapulisan sa kada area kaga Bambo Erlin no. Liwat din na encourage kini sang kapulisan ang mga katapo sang CPP-NPA Bambo Erlin nga magasungka na sini Bambo Erlin kung sa diin no makaupod nila sini ang ilaman nga mga pamilya sa pangabuhi o kung sa bag-o sini nga pagpangabuhi Bambo Erlin kaya may maka-avail man sila sa mga programa ka gobyerno Bambo Erlin so damo na nga na checkyer nato no o kung nabala naton nga may mga assistance ini nga ginapanghatag man sa mga katapo sa mga rebelde nga nagasulungka sa gobyerno Bambo Erlin kag nagapasalamat man ini no ang kapulisan sa pumuluyo Bambo Erlin kung sa diin na dako man nga bulig sini ang ilang ginahatag o kon sa pagcheckyer Bambo Erlin no so nagaling ka panumdom gid ang kapulisan Bambo Erlin nga tani sa ulogon ini ang bag-ong tuig nga malindong kaga matawhay Bambo Erlin kag kung may mga nabalaan sila o kung may maperan sila nga mga suspicious nga mga tao Bambo Erlin so ipakig-angot gid or i-report dira sa local government unit kag kasubong man sa mga kapulisan Bambo Erlin. Kay ang ato na sa nga celebration, why abi may gina-declare man nga ceasefire no, Bambo Lian?
Bombo Erlin, sa subong ang sa bahin sa nga Philippine Army. No? So wala may gina-declare nga ceasefire para sa sinisya sa pagsaulog man sa nga bag-ong tuig. Mayo ba na ganingan na kon naway sa ceasefire kaya nga amo malaning ganang ngalitan sa nga mga miyembro sa nga New People's Army makapang-ambush sila bala? Yes. Makapang-ambush, maka-recruit pagida sila dugang. So, tiway na untat, lupok Yes, correct gida Bombo Erlin. So padayon sa gihapon ang operation ni since wala nga nag-declare ceasefire ini ang sabahin sa nga Philippine Army Bombo Erlin kag kasubong man sa mga kapulisan hono nga nagabulig man ni sa nga sikyar sa nga security kagasang safety sa nga pumuluyo Bombo Erlin. Kaya tiway Manila ginarespeto mo. Nagligad na to pila na ka mga peace talks ang initiate sa nga Duterte administration. Ang ginagastuan na pakadto na sila sa luwasang pungsod, Norway and others. Parang dito mag-inistoryahanay. Pero malapuyot dito ang istoryahanay, malapuyot mga pagpang-ambush sa mga miyembro sa NPA dari sa Dalom. Tika useless lang nga bala. Mabutang niya sa may peligro ang ato ng mga soldado. Kaya may nagatraidor ged. Yes, ako rin kada Bombo Erlin, kaya ang kada isa, ako ng kada grupo man na Bombo Erlin, may prinsipyo, kag may panindugan nga, kabutlay na geda balio na Bombo Erlin. Sige. Yes, so Bombo Erlin, pamatian naton ang duga nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Astoles. So far ma'am, sa pag-monitor nato, no, since kahapon hasta subong adlaw, peaceful ang sinog nga Western Visayas, wala kita siyang may mga na-monitor ni untoward incident or plano ng mga CPNP terrorists. But despite of that, monitoring na peaceful, kita sa PNP wala kita nagakampante considering naibaluan naman nato ng strategiya sa CPNP terrorists which is yung pag-traidor. No? Still the same, but aton nga alert kagang aton nga vigilance sa subong across Western Visayas. Sa aton nga mga kauturan, no, sa mga CPNP terrorists, gin-encourage din natin sila na mag-surrender na no, sa atong gobyerno. Amo na ini ang pinaka-nani nga tinion sa pag-surrender considering it is Christmas and sa ila pag-surrender, ila makaupod ng ilang mga relative na ibaluan naman natin nga pila-pila nakatuig nga nakailayo sila sa ilang mga paryente, sa ilang mga relatives. Susubong dapat magbalik na sila para ma-enjoy man nila ang ilang kabuhi. And of course, sa aton mga kauturan, sa ulogon lang naton sa malinong kag matawhay ang palaboton nga New Year, kag hindi naton ini ma-achieve kung wala sa nila kooperasyon. So, tanan lang kita magiging alert, vigilant, and watchful sa aton palibot para hindi kita mabiktima sa kung ano nga krimen. And of course, magbuligay lang kita, no? Ini suspicious individual groups nga na-monitor sa ilang mga komunidad, i-report nila gilayon ini sa malapit nga mga police units naton para matagaan sa aksyon. Mamulyan. Yes, sa Bombo Erlin. So, matapat. So, alerto lang gida sa tanan ng mga tinoon kaya ko na kaysagani maskin sa may city proper na gid bala. Ginaobrahan na gyapon nila sang mga paagi para nga malusob nila. So, nigi dapat diri magkampante ang aton nga mga otoridad. Yes, correct kada Bombo Erlin, kag kung pwede lang gani Bombo Erlin nga hindi nang sila anay sini no maglimo man sa nga gamo kay ti sa subong naga sa ulog kita o kon nagapakadto na kita Bombo Erlin no nga nagtapos na ang bag-ong tuig. O kon ang tuig sa nga 2021 no Bombo Erlin. Thank you gid Mamulyan. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalaga sa bumbuhanay big time, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa ato na suni nga pagkasugata sa tuig 2022 sinipagida mo nakadamo ang numero sa mga firecracker related incident sa banang na-record sa aton nga mga otoridad sa parte sa Philippine National Police kag Department of Health and nagalaom kita nga magapabilin ini banwa nga nubo ang aton ng mga firecracker related injuries diri sa may Western Visayas. Sa pinakauli nato nga pag-check kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6 ay isa pa lang agad ang na-record dali na Disyembre 16. Kaya ginasuguran ni sa DOH sa ilang
injury prevention na program ang pagtatali sa mga firecracker-related incidents. Disyembre 16. So, check-an naton na-record ito sa Capiz. Zero pa ang syudad sa Bacolod and then ang province of Negros Occidental. Apat na lang gid kadlaw banwa ang nabilin tuig 2022 na. Ibanadra nakapreparar na sa mga sitsilyoho ni butang sa bulsa, may mga polka dots ng mga bayo, may mga na-plastar na kuno nga mga New Year's resolution. Pero kung na kaysa doon nga matumanaw mga New Year's resolution. Bisa man lang kita mga New Year's resolution kung mga positibo lang ginapanumdum ta. Kaga nagalao makita nga makarecover ang ato mga kotora na dira sa Maya Southern Negros sa Maya San Carlos apektado man sa nga paggalabaya sa Typhoon Odette. Sila nga gani sa ato na suning presidente nga nagpreparar na ang ato na gobyerno para sa paghatag sa nga ayuda para sa mga pamilya nga napektuhan sa kalamidad. Kagakabay pang tibagato pa dayon ang linya sang kuryente ginatingwaan sang ato ng mga power distributors nga ma-restore ni at least bisan na paano malipayon man no kaya kabudlay man gid ato dako nagapadulom bala kabudlay kon kadulom kay nami gid ako na nagatilipon ang pamilya nga masanag kag makita tagid ang tagsa-tagsa. So, ginalibot ba nato ng mga naglain-lain ng mga pungsod dahil sa ato ng New Year around the world kag ginaliilita kung paano sila magsaulog sang bagong tuig o kung magasugata sang bagong tuig. Maya pila na dali ka mga predictions kag mga napakot na mga tarot card readers, iban na pa nga mga nagapagwa man sa ilang mga predictions. May mga nagasiling at maluntad man gyapon ang kalamidad, tinatura lagid man na. Kaya kada tuig ginalabayan na kita average 20 ka mga bagyo. Ang importante lang, focus kita kung ano nga to nga target, focus kita kung ano ang gusto nato na ma-achieve. Regardless kung ano ba na mga predictions kaya ko na kaysa nagasalig kita sa mga predictions ang katabo sa ato na to ginabalikan na to kung ano maginapangambal sa mga nagapakot sa aton nga New Year around the world. Bisita kita banwa sa Bahrain. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Takadum sunatan, jadidatan, sayidatan. Amoy na maghambal sang advance Happy New Year's Arabic. Ang Arabic, amo naman ang official language sang Bahrain, nga amo ang aton karon pagkakatuan sang makadali, agud hibaluon kung paano sila magsaulog sang bagong tuig. Ang Bahrain o kun ang Kingdom of Bahrain, isa ka pungsod kon island nation sa Persian Gulf nga ginabugusan sang magamay nga archipelago nga ginakonsisten naman sang 50 ka natural islands kag dugang nga 33 ka mga artificial islands. Ang Bahrain makit-an sa mapa nga yara na situate o nahamtang sa tunga sang Qatari Peninsula kag sang Saudi Arabia. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga bangod sang kagamayon sang area sang Bahrain nga nagadangat lamang sa 760 square kilometers o kon 290 square miles. Ini ang ginakabig bilang third smallest nation in Asia, sunod sa Maldives kag Singapore. Ang Bahrain may capital kag largest city nga amo ang Manama. Sa karon, base sa latest statistics, ang populasyon sang Bahrain nagadangat na sa masobra 1.5 million kun saan masobra sa 7 mil diri mga Bahraini
Philippine nationals kagang nabilin mga Asians kaangay isang Filipinos, Africans, giban pa nga mga Arab people. Ang Bahrain may unitary parliamentary semi-constitutional monarchy kung sa diin ang nagapamuno karon amo ang hari nga si Hamad bin Isa Al Khalifa kagang ilang nga crown prince kag prime minister nga si Salman bin Hamad Al Khalifa. Ang pamangkot sa karon mga kabombo, nagaselebrar man bala sang bagong tuig ang mga Bahrainis kay 70% sang populasyon dito ang mga Muslim o kung sumulunod sang relihiyong Islam. Well, aton hibaloon upod sa aton nga bombo international correspondent nga si Helen Alcansare, isa ka Negrosanon kag dito na karon nagatrabaho sa Bahrain. Direkta sa Bahrain, nayara sa piyakalinya si Bombo correspondent Helen Alcansare. Live kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Good morning, ma'am. Aha. Ano oras ganito subong ma'am Helen? Mayong aga man. Aha. Ano oras na subong ma'am? Okay. Ma'am Helen. Hello. Ano oras na subong, ma'am? Alas 4:30, ma'am. Ahay. Thank you, gid ma'am ha, sa pagbugtaw aga pa. Mostly, amo man ganyang oras ang pagbugtaw ninyo. Okay. Sige. Medyo delayed kita with ma'am Helen Alcansare. Hello, ma'am. Batian mo ko. Okay. Sige. 4:37 a.m. na to subong sa may Bahrain na Banwa. Abanse kita sang 5 ka oras. Kunin kumpara sa ila. Ma'am Helen, nabatian mo ko, ma'am? Okay. Sige. Kaya kada mo man sa mga kotoran na to ng mga Pilipino ato dito sa may area sang Bahrain. Hindi ko mabatian insakto gid. Okay. But subong batian mo na ko, ma'am. Okay. Sige. Oo. Ma'am Helen, batian mo na ko. Okay. Hello? Hindi ko maklear. Aha. Dito na lang dira mo call ang yang audio bala. Okay, parang clearer kita. Ang sining mga tino na bano po nato ni si Mama Helen na Alcansare ato na bombo correspondent sa may area sang Bahrain. So subong kadamo sang mga Pilipino ang gayara dito nagatrabaho and sa latest statistics ginapagwa diri sang Department of Labor and Employment sa Banwa kag sang Department of Foreign Affairs meron sang 158,644 ka mga Pilipino nga ato dito sa may Bahrain. So kadamo man din mga naglain-lain man ning mga naglain-lain man ng mga sektor bala ang field ang ilang ginatrabahuan sa mga kotoran naton nga to dito sa may Bahrain. Sang nagligan lang gid nga mga sinemana, mayroon diri sang malapit sa isanta ka mga stranded overseas Filipinos dito sa may Kingdom of Bahrain nga nagpauli diri sa Pilipinas sa idalom sang COVID-19 response program sang aton nga national government. Ang ining nagpalauli mayroon sang 10 Filipino detainees, may duha ka labsag pa lang bata sang isa sa mga detainees and 58 ni tanan ang mga nagpauli diri sa aton sa may Pilipinas. Tisubong may pila ka mga ginatinguan pa nga aton sa gobyerno at the same time mga pasalig sang gobyerno nila that they will remain committed sa pag-protect sa kinamatarong sa mga overseas Filipino workers
kaya may ginapirmahan ni nagligad ang kasugdanan. Sa karon ang mga nagatrabaho dito, it's either dito na gina sila nag-star kaya timadugay naman na sila. Mga it's either mga nakapamana o nakapangasawa asang mga Bahraini, iba na sa nito mga overseas Filipino workers. So, they are either migrants or mga descendants of the Philippines nga mga nagatrabaho sa Maya Bahrain, and montagani masobra na sa 150,000 ang numero sa mga Pilipino nga dito nagatrabaho. Kulang taon na to ng Bahrain is the eighth largest destination para sa mga Filipino domestic workers nga na-hire o kon gin-rehire from 2006 to 2011, kag mayara na sang madamo lang galing dito sang mga undocumented bala. So ang iba na drati mabiktima gid kay nagapatigayon man sa crackdown ang gobyerno sa mga pungsod nga ila nga ginapadulungan. So documented overseas Filipinos, meaning meron na sila sang record sa Overseas Workers Welfare Administration, kag hindi illegal ang pagsulod nila sa certain country. Ang mga Pilipino nga dito sa Maya Bahrain, commonly nagatrabaho sila bilang accountants, mga construction contractors, engineers, mga sales associates, at the same time support staff sa mga negosyo kaga sa opisina man sang gobyerno. Pila ka best nga nagabatuman nagkata sang deployment ban sa pag-hire sa mga Pilipino o kana sa pagpadala sa mga Pilipino dito sa Maya Bahrain, kaya may mga kinagamo ang naggaluntad pero okay na sa sining mga tinion. Ma'am Helen, good morning ma'am. Good morning, ma'am. Okay, sige. Mas clear na kita, Subong. Kamustang panahon dira, Subong, Ma'am Helen? Okay lang, ma'am. Weather na Subong. Winter na dira, no? Di ba, it's bika. Okay. Oo, weather di Subong. Tugnaw di Subong. Mga pilang temperature? Kahapon, 19. 19. Amo ni pinakanubo? Yeah, oo. Kung anay, 15, 16, depende. Okay. So, matugnaw, gali. Ano gani din ikaw gani nga city, ma'am, sa Bahrain? Sa Muharrak ako, lapit sa airport. Muharrak. Ano Yeah, siya kalayo oo. sa may capital? Kapitan, mga okon sa sakyan lang, mga 10 minutes, 15 minutes. Dasig lang gali. Lapit lang gid ka mo. Oo, hindi naman parehas sa aton nga kung aga traffic, ti diriya. Hindi naman traffic, di kaya mga, maskin lapit ka, may mga bridge di. Okay. Pila ka na ganing katuig, ma'am, dira sa Bahrain? 27, awa sa Panginoon. 27 na. So, permanente lang gid ni ma'am, no? Isa lang gid yung amo mo. Oo, isa lang. Aha. Okay. Kamusta man Kagdaton, sila? nakuha ko man ang anak ko di. Dira naman siya, Subong. Oo, ang anak ko, gikuha ko man. Halin pag-abot mo dira, ma'am, same lang gid ning trabaho mo? Oo, amo lang ang trabaho ko di. And then, why ka na nakasaylo-saylo, amo, no? Oo, ay na. Amo lang gid ni. Balaan mo, kung damo, kadi amo, damo problema, kaya nga, hindi mo masiguro ang imo amo sa sunod kung basta bala ko makaamo ka mabala kung mapintas. Damo mo 50% nga daan ang manging amo mo, maayo lang kung nami amo mo sa sunod naman salbahe. Oo. So nami gidya kung nakasalapo ka na mayo, dira ka na lang gid. Oo. Ano na sila ya, ma'am? Pamilya lang ko di. Pure gid na sila nga taga Bahrain gid ya. Oo, Bahraini gid ni sila ya ang panbos ko. Oo. Anong ilang nga religion niya, ma'am? Sunni. Sunni, Muslim.
Oo. Hindi yung parehas sa Iran kay ang Iran na iya kuan na sila ng Shia. Okay. Paano ka mo dara mag-celebrate based ang New Year? Kami lang ding mga Pilipina nga mag party parehas da sa aton ko. Siyempre, pero bawal di sa ila mo. Aha. Gapanago lang ka mo. Hindi man kay siling nga gapanago, prima lang kami di sa amo ko. Di kuan lang nang party kami sa compound pero may isang kwarto gid kami nga palartihan namon nga mga Pilipina gid mi tanan. Oho. So sa imo nga amo, Kaya pila ka mo mga yung mga Pinay? Ay, kuan ako at saka ang anak ko kay tatlo man lang to sila eh. Oo. Pero mga Pilipina kami di sa sa pamilya ni Madam sa mama niya at saka mga pamangkin niya. Lahat kami Pilipina. 12 kami. Aha. So kamo lang gid dyan nagatelepon-tipon. Why na yan siling may nagakadto pa halin sa iban man niya? Oo, why na. So nung nagka-Christmas party man ka mo, ma'am? Oo, sang 25 nag-Christmas party kami. Ay, dan nga luto-luto. Oo, galuto o Filipino food. Aha. So yung mga amo ninyo ano okay lang man sa ila? Ati oo, gahatag sila sang gahatag sila sa amon og Christmas party nga kwarta. Oo. Ano mo mostly ginaluto sila ninyo? Sa amon di. Oo, galuto kami spaghetti, normal lang na sa aton. Ha. Ang mga normal gid nga ginaluto diri no sa Pilipinas. Ay ti ginapangita gid sa amo sa aton na iyang mga luto. Spaghetti, chicken joy. Kung ito, nga basta sa aton mga macaroni salad. Okay. Ang dito ng sige ma'am. Exchange gifts man ka mo? Oo, since gift kami tag 5 BD. Okay. Pero kung New Year abe, gatipon-tipon gyapon. Gatipon-tipon man kami sa New Year. Aha. Kay ginatagaan kami kwarta, tag 20 dinar sa Pasko, 20 dinar sa New Year. Maalwan man sila gali, no? Ay, buot na di sila yan, ang amo namin, pamilya sa amo ko. Aha. Buot na di sila. Pero sa mga ginapreparar ninyo, ma'am, nagkakaon man sila sa mga ginapreparar ninyo? Ay, hindi. Sa amon lang. Pero why sila gagreet? Sa amon lang. Ay, nag-greet sila nang kagaya ng Merry Christmas. Pero pag amalon nga join sila, hindi bawal. Bawal lang Kung sagwa abiya ma'am, paano magsugata sang New Year ang bilog na gid nga Bahrain abe? Ate gagreet gidya maskin taga Bahrain pa maghambal gidya sa aton nga may aning Happy New Year. Ha. Mostly ba lang abe ang Christmas para sa mga Muslims. So pili lang gid do jutay lang mga Christians. But syempre sa New Year, tiyan mo ginaya nagatambyaw gid Oo. Pero kung New Year, talagang kabilugan gina sa aton all over the world gina ang Happy New Year. Correct. So, may mga fireworks display man dira, ma'am? Sa New Year, wala. Pero kung sa, yung bawal kasi sa kanila dito. Ang fireworks. Pati ang palupok. Oo, bawal. Hindi talaga, hindi gid nga parehas dala sa aton nga ng normal lang sa aton nga
may mga palupok sa aton normal. Pero diya hindi bawal. Pero holiday Wala man na din. siya, ma'am, ang January 1? Oo, holiday. Oo. At saka ang May 1 holiday man di nagkuhan man sila gasunod man sa English. Libur di ang libur di amo. Oo. Why kami trabaho? Wala man kamo ginapatrabaho kon January 1? Wala. Bali, ara lang kamo dira, pero tiway kamo yan Oo, nag-trabaho. lang kami di. Oo. Okay. Sige. Ari lang kami di. Taga din kagigali, ma'am, diri sa Negros. Dira ko nang gibalay ko na sa bata. Dayon nakabakal ko balay ito sa Calatrava. Ano kamo nga barangay sa Calatrava? Sa barangay Buena Vista, Calatrava, Negros Occidental. Pero kung magpuli ka, ma'am, diri kaya sa bata, no? Nagadiretso? Oo. Okay. Di ba nga pila na mga katuig, gaway ka Makadto ko na nakapauli? sa inyo. Para mamit ko kamo. Ahay, sige, ma'am. Pila na katuig, gaway ka nakapauli, ma'am Helen? 5 years na straight kay tungod sa COVID. Oo. Nahadlok ko sa kanila. Hindi ko nahadlok sa aton. Dahil nahadlok ko sa Manila. Makuan ka mo ba, quarantine na ka. Sige lang nga, basi matapos sa maning COVID next year, I think hinahidlaw ka gid diri. May mga kabataan ka diri, ma'am, manabilin? Oo, arada. Ang umagad ko na sa Purok Lobby. Sa bata? Barangay 3. Arada ang umagad ko. May apo ko na 3 bilog. Ahay. Sige, basi gusto mo sila tamyawan, ma'am, may mga talamyawan ka. Go ahead. Ate, sige, walang problema. Advance na lang, may Happy New Year sa mga apo ko na nga pamilya Pilingon. Sa Purok Lobby. Tanan na mga kumari ko na. Sila ni Brian Garcia, Dairisa Garcia. Luhid daw, lagi kay dugay ka na way nakapauli mo. 5 years gid, ma'am. Hindi ko na street ko dahil tungod lang ni sa COVID. Diba nag 2 years na ni nga daan? Grabe. Oo. Anyway, mag 2 sige years. lang. Basi okay naman yung sitwasyon and makakuha na ka. Pauli na sa next year. Ma'am Helen, thank you again, ma'am, ha? And ay, walang problema. Welcome ang Bombo Radio. Oo. Temprano ka pa nga nagbugtaw. Among gimaning adlaw ninyo, ma'am, oras ninyo, DYWB. Ano ninyo, pagbugtaw ninyo, ma'am, no? Among gimaning oras. Hindi. Kung bugtaw ko alas 5:30, alas 5, walang problema. No? Walang problema. Thank you, gid, ma'am Helen. Halong Ano ikamundira, ganito, ma'am. DYHB? WB. WB. Yes. Sige. Basi makapanamyaw ka, ma'am, sa Arabic, abe? Advance Happy New Year. Kung sa Arabic, wala na may magkakaintindi sa Arabic. Sige lang. I-try lang, abe. Do 27 years ka na dira mo. For sure, medyo sagad-sagada na gid ni. Assalamualaikum. Killa, assalamualaikum. Inshallah, hadi biyay hadi jadid. Bas inshallah, killa shay okay yani. Okay. Shukran. Shukran. Wayed, shukran. Advance Happy New Year, Ma'am Helen. Thank you again, ma'am, sa time ni mo dari sa buong aga. Thank you, ma'am. Advance Happy New Year, ma'am. All Bombo Radio, advance Happy New Year to all. Okay. Sige, maraming salamat. Thank you very much. Thank you, Bombo good, ma'am. Radio. Okay, maraming salamat kay Bombo correspondent Helen Alcanzare. Anigi ka na dito sa Maya, Bahrain, dari sa ato ng New Year around the world.
Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, iba na nga mga lugar pag-bisitahan naman natin until na sa Enero 1 para nga kamustawan na taman ang ilang nga selebrasyon. Ang ilang nga selebrasyon sa nga New Year. 5 minutos sa nagid lamang ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kolabo sa nang aton nga tiyempo diri sa bagapangalaga isang Bomboharay Big Time. 4 nagid lamang nga kadlaw banwa ang nabilin kaga tuig 2022 na. Ang iba na pang mga balita, mga impormasyon na bantayan ninyo karon sa Bomboharay sa Udo. Naligidamang sa matutuod nga numero 1. Up na nagkatabuas sa maman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!